Nagdistansya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paramangkotanon kung posible balaanay nga i-takeover sang gobyerno ang pagdumala sang industriya sang langis sarunga sang nabatsyag sa mga krisis sa supply kag presyo sini sa global market. Ginpahayag sang Presidente nga hindi sini gusto istoryahan ang nasabit nga butang. Nabaluan nga una na nga ginatag sang Presidente nga wala sang kontrol ang gobyerno sa o kung sa presyo sang produktong petrolyo. Ilabi na nga nagabago-bago ang presyo sini sa world market. Ginpahayag man sini nga mangina mga nagaproduce ang gatong, hindi sigurado kung tubtubsan o magparay ng supply, labi na nga apektado mga inisang giyera nga nagakatapos sa Middle East sa diin nahamtang ang Strait of Hormuz nga mga lagyan sa mga ginadala nga langis pagkadto sa nagkalailan nga parte sang kalibutan. Sunod sa Presidente, mabudlay magplano kung nagaparay ng pagbago-bago nga preso sang gatong. Amuman sining rason kung nga nagapangita sila sang maayong level sang suporta kang isang pagsuspend sang pila ka charges sa mga produkto nga pagkaon kag iban pa nga mga inisyatibo agud hindi pabatsagan sang pumuluyo ang mabugat nga epekto sang nagakatabo subong sa Middle East.